Mayor Jerry Treñas naghinyo sa Commission on Elections ang dugang nga 30 dias para sa voters registration. Nagpadala sang sulat si Mayor Jerry Treñas sa Commission on Elections nga nagahinyo sang dugang nga 30 ka adlaw para sa pagpatigayon sang voters registration sa Iloilo City. Isa sa mga rason sang alkalde nga bangod sang strikto nga quarantine classification kag protocol sa syudad, makapila ka beses nga ginkansela ang pagpatigayon sang voters registration. I have requested COMELEC to extend because I have seen that the registrants number from 1,000 to 1,002 to 1,003 every day. And I think there's a lot more who want to be registered. Ang natabo diri sa aton na naog kita sa MECQ tapos ECQ kita. And for the longest time, COMELEC did not allow registration for places under MECQ. Nagapangabay ang alkalde sa mga pumuloy sa syudad, ilabi na sa mga wala pa makaparehistro nga mangin responsable kag hindi na pagulaton ang deadline. In a democracy, the vote of the young generation is very important. We've been told that 57% of the voting population consists of voters from 18 to 40 years old. And kadako sina nga sektor. You will be determining the next leader of our country and this is very important. Para sa mga botante nga luyag magparehistro sa palaabuton nga eleksyon, may natala na nga schedule kag lugar nga sarang mapadulungan. Bukas sa nga mga COMELEC registration sites, halin alas 8 sa aga tubtub alas 5 sa hapon. Para sa mga magaparehistro, magdala sang birth certificate kag COMELEC valid ID. Siguraduhon man nga strikto magsunod sa minimum health protocol. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Mga vaccination sites sa syudad, bukas para sa mga luyag mag-walk-in nga mga residente kag hindi residente, mga OFW kag seafarers. Madamong nagpadulong sa mga vaccination sites sa syudad sang Iloilo, kasunod sa pagbukas sang walk-in vaccination para sa mga residente kag hindi residente, overseas Filipino worker kag seafarer. Naibaluan nga ang ginhatag sa national government nga kapin 15,000 doses ang Pfizer vaccine ang gingamit nga bakuna para sa duha ka adlaw nga vaccine rollout. Duwa kita kadlaw, no? And ubuson ta ang tanan nga Pfizer nga ginhatag sa aton. Itong unta lang for first and second doses, but we will completely use all of them para ready naman kita magbaton sa sunod nga mga supplies nga hatag sang national government. Tubtub-was nga adlaw, Setyembre 22, magabukas ang mga vac site para sa mga luyag mag-walk-in, ilabi na para sa mga OFW kag seafarer. Limitado lang ang supplies ang nasambit nga bakuna. Nakita ta daw madamo gid ang nagkanto, no? May mga bilin-bilin pa nga mga bakuna para sa buwas nga adlaw. Para nga sige-sige ang ilang vaccination para sa Pfizer naton nga vaccine. Ginkalipay man sang alkalde nga madamo na ang nagapabakuna sang COVID-19 vaccine. Kaginbahin man sini ang importansya sang COVID vaccine para sa ikayong lawas. Ilabi pa subong nga nagapadayon ang pamahog sang COVID-19 virus. Nalipay gid ko nga kadamo gid sang nagapabakuna. I think we really need to campaign for vaccination because nakita naton ang kalabanan nga napatay sa COVID-19 are those who are not vaccinated. And we are very lucky nga may mga Pfizer vaccines nga ginatag sa aton. Dugang man sang alkalde nga bangod sa bastante nga supply sang COVID-19 vaccine kag nagapadayon nga vaccine rollout, posible nga mapadasig ang paglabot sa 85% nga herd immunity sang target population sa syudad sang Iloilo bag-o matapos ang tuig 2021. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Mga empleyado sang Iloilo City Hall nakabaton sang libre nga flu vaccine gikan sa lokal nga panguluhan. Aga pa nagpadulong sa Iloilo City Hall ang 41 anyos nga si Rubira Nolio. Bilang kabahin sang Iloilo City Beautification Program, isa siya sa mga nagatanom sang bulak sa Esplanade kag Dungon Haro. Nagapasalamat siya sa libre nga flu vaccine nga tanyag sang Iloilo City Government. Kaya man expose kita noon, sobra na to ng mga tao, wala nga galabay, lain-lain. Mga dako din nga salamat kay
nakalibre kita no, alin sa COVID na mga vaccination, libre kita hasta sa flu. Dako ini nga pasalamat para sa amon nga gaobra. Ginainganyo man sini ang iban pa nga empleyado nga magpabakuna para maproteharan ang kaugalingon kontra trangkaso. Ako sila, mas namin nga i-avail nila kayong chimpo, tabla subong, gaulan, gainit. So, kung libre pa lang, i-ano gid nila, i-avail gid nila, kaya ako pining bulik sa aton lawas, sa palibot naman yun. Para sa nurse nga si Kim, importante ang flu vaccine bangod magluwas sa pamahog sang COVID-19, mahimo man maghilanat ubo kag sip-on ang isa ka tawo dala sang maulanon nga panahon. So, ang purpose ini nga gapa-flu kita is another step na lang pang kontra naton sa lawas ta against sa mga viruses nga para sa palibot ta. Kagang purpose ini is gina-add another gina-boost yung immune system sini. Suno sa City Health Office, ang bakuna ang makapabaskog sang immune system kag makabulig sa pagpanubo sang risgo nga madasig matapikan ang lawas sang virus. Kumbaga armor to na siya. So, the lesser ang armor naton sa lawas, the lesser man naton protection. Pero kung example be kompleto aton vaccination, just like nung nagtangke, tikira ka na. Pabor man ang alkalde sa programa nga may tinutuyong ang makahatag sang dugang nga proteksyon sa mga nagatrabaho sa syudad sang Iloilo. Hinyo ko sa tanan nga mapabakuna gid. This will give you protection para sa severe nga flu infection sa ini nga mga tion. Base sa datos ng Iloilo City Health Office, subong adlaw, Setyembre 21 alauna sang hapon, 842 na ka mga empleyado ang nakabaton sang flu vaccine. Samtang sa mga Iloilo City Hall employees nga maluyag naman magpabakuna kontra trangkaso, mahimo lang nga magpadulong sa Penthouse 2, 7th floor sang Iloilo City Hall. Magdala lang sang valid ID, ballpen kag alcohol. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.